basta Ilongga, guwapa. Gani sa aton bag-o nga Miss Universe Philippines 2020 nga si Rabia Mateo from Iloilo City. Congratulations! Nalipay gid ako sa imo nga kadalagan. Pero biskan ina imo kadalagan, may ara gid nga hindi mabato ng ila nga kaperdihan. Gani sa mga bitter, pila. Pero antista ka mo awardan, manamyaw anay kita. Balasan Iloilo, mayong adlaw sa inyo. Mayong gabi. Kag kamo naman tanya nga sa mayong kahimtangan. Kag madamo gid nga salamat sa inyo nga paglantaw kag pagpadayon nga pagsuporta sa ako ng mga videos. Halong gid kamo dira. Bag-o gid ang natapos ang Miss Universe Philippines 2020 kag ang nagdaog taga Iloilo. Kiti syempre basta Ilongga, guwapa. May problema ka? Pero beskan may winner, may ara gid gyapon, bitter. Gani para sa duwa ka tinuga nga bitter. Pila. Pila kay koronahan ta. Amo nga duwa, koronahan ko. Unahon ta nga corona para kay Michelle Lapid. Kay ikaw ang akon koronahan. Day, ang hatag ko sa imong corona para sa sports. Kaya nga, kung sa volleyball arang imong spirit of sportsmanship. Pero kung sa beauty pageant, ay hindi kay mo sports. Day, kung ang hampang palumba sang dalagan. Sus. Sa imong hita nga daw pakang, wala sang may makatantan. Pero kay Miss Universe niya, lantaw sa kadalag ko sang imong paa, kung ikaw magrampa, daw nagapudag-pudag kaya. Gani, wala tsansa. Ikaduha nga corona, Sandra. Tulad. Sandra, ikaw ang mabaton sang ikaduha nga corona. Sandra, imo nun. Sa imo ka imon, daw ikaw yahisaon. Day, kung ang hampang padako-dako buli kag pokels, imong corona, wala sang may makatantan. Pero Miss Universe niya. Kung Miss Universe, hindi lang kay dapat gwapa ka, dapat alam ka pa. Oo. Oo, Sandra, gwapa ka. Pero sa paalam-alam, daw alanganin kaya. Gani, kay uhang inyong batasan, kay basi, biskan pa dyan sa barangay, hindi ka mo mabatunan, kay malain kag bastos ka mo batasan. Ako Gani para sa inyo, Sandra. Michelle, pating oto di mo nga si Marco, dalas dasa. Pailo-ilo ka mo, magkaunsang molo. Molo move on, kay may winner. Kamuya, bitter. Pagsuliton ko ha. Basta Ilongga, guwapa. May problema ka?